Ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang atod paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na ang mga pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit kay nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw Miyerkules, patsa 2 sa bulan na sang Marso sining tuig 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. US President Joe Biden nagpanindugan sa iya State of the Union address nga magabayad ang Russia sa mga bugat nga silot bangod sa pag-atake sa Ukraine. OFW Help Desk sa syudad basang Bacolod nakahanda nga magbulig sa Bacolodnon sa Ukraine nga apektado sang gyera. Ginatos ka mga tumulo nagpadulong sa San Sebastian Cathedral agod magpabadles kadungan sang Ash Wednesday. Principal sang Negros Occidental High School nagpaathag angot sa hindi pagpasulod sang unvaccinated nga mga manunudlo. Mambukal Resort sa Banwa sang Murcia magabukas na sa publiko sa ikaduha nga semana sang Marso o kon una nga semana sang Abril. Malapit 200,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar sa bypass operation sa mga pulis sa barangay Mansilingan. Amuyad to mga kabombo nga to niya mga headlines karon saylo na kita sa mga detalye na sa atong mga nagapanguna nga mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glorifitel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron sa detalye na sa atong mga balita. Ginanunsyar ni United States President Joe Biden kay na sa State of the Union address nga hindi na mahimo makasulod sa aerospace ini ang mga eroplano nagikan sa Russia. Suno kay US President Joe Biden, nagaugyon nini sa mga kaalyado sini nga sa pagdumili sa mga Russian flights nga magsulod sa airspace sini. Naibaluan nga nauna na nga nagsirado sang airspace ang Canada, Britain kay iban pa nga western kasubong man European countries. Suno kay Biden, ang pagsirado sang airspace ng Estados Unidos ang makapadugang sa kabudlayan sa ekonomiya sang Russia, samtang ang Boeing Corp ang nagsuspend man sang pagpadala sang parts, maintenance ug technical support para sa Russian Airlines kasubong man sa major operations sa Moscow. Hindi naman makafinance sa mga Russian oligarchs bangod sa freeze naman ang ilang mga accounts kadungan sa pagpatuman sa economic sanctions batok sa Russia. We're choking Russia's access. We're choking Russia's access to technology that will sap its economic strength and weaken its military for years to come. Tonight, I say to the Russian oligarchs and the corrupt leaders who built billions of dollars off this violent regime, no more. The United States dedicated task force to go after the crimes of the Russian oligarchs. We're joining with European allies to find and seize their yachts, their luxury apartments, their private jets.
We're coming for you, ill-begotten gains. And tonight, I'm announcing that we will join our allies in closing off American airspace to all Russian flights. Ang kabayan sa pagpahayag ni US President Joe Biden, hindi lang ang Estados Unidos ang nagpatuman sa dugang nga sanksyon bakit sa world largest shipping lines nga Myers kang hindi na-book sang goods nga i-deliver sa Russia sa piya ka bahin ginpadayaw sang Russia nga amat-amat na sini nga ginsakop ang syudad sang Kherson sa Ukraine. Suno sa Defense Ministry sang Russia, ginpaulanan sa mga inisang bomba, kagin sa lakay ang madamo ang mga soldado sa lugar. Sa tiyon nga masulod sang Russia ang nasambit nga syudad, ini na ang makabi nga pinakadako nga lugar sa Ukraine nga nasakop sang Russia. Makita man ang paglaptas sang madamo nga soldado sa train stations kag mga kalsada. Samtang nakahanda ang syudad sa Bacolod nga magbulig sa mga Bacolod non-overseas Filipino workers sa Ukraine, kasunod sang nagapadayon nga kinagamo sa nasambit nga pungsod. Suno ka Executive Assistant Ernie Pineda kag pinuno sang sectoral concern, wala pa sang nabaton nga reklamo o kung nagapangayo sang bulig. Nagikan sa pamilya sa mga OFW nga yara sa Ukraine ang OFW Help Desk sang syudad. Suno kay Peña o kung suno kay Pineda, ang Overseas Workers Welfare Administration o kung OWA nga may yara sang repatriation program kag may yara sang balik Pinas hanap buhay ang ahensya apang iga-facilitate ini sang syudad agud nga maka-avail ang OFW. So diri ginahimo sang OFW Help and Welfare Desk ang nagka-facilitate sa mga concerns sang OFWs agud nga mapalabot ini sa nagkakaigo ang ahensya sang gobyerno kag maka-avail ang mga ini. Sa karon padayon pa ang coordination sa mga ini sa OWA agud mahibaluan kung may Bacolod non nga nagkatrabaho sa pungsod Ukraine. Sa buong bumbuan, pang ga-inquire man kami sa mga agency, especially sa OWA. Pero until na, wala pa sila kasabat kung may ara na nga taga-Bacolod na dito sa Ukraine. Wala pa kami dito. Ang kabayan sang pahayag na Executive Assistant Ernie Pineda kag pinuno sang sectoral concern sa syudad sang Bacolod. Nangin matawhay ang Miyerkules de Badles o kon Ash Wednesday sa syudad sang Bacolod. Kay na sang aga nagpatigayon sang misa kag pagbadle sa Diocese of Bacolod. Ang alas 6 sang aga nga misa angin pangunahan ni Most Reverend Bishop Patricio Buzon sa San Sebastian Cathedral. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bishop Patricio Buzon, ang mga nagtambong ang nagasunod sang pagsuksok sang face mask ay nagasunod man sang social distancing. Suno kay Bishop Buzon ang mensahe nga luyag ipalabot sa humiliya subong nga Ash Wednesday ang amat-amat nga pagbalik sa mga tawo sa sabak sang Ginoo. Ginpahayag man sang humiliya nga dapat magpenitensya kag magpuasa ang mga tawo sa subong nga pag-umpisa sang Lenten season. Ginpahayag man ni Bishop Buzon nga dapat hindi pagdulaon akon dulaan sang tawo ang Dios sa ilang kabuhi. Bangod ang kabuhi ang mahimo madula sa tiyon nga madula ang Dios. Samto man sa humiliya sa tiyon nga magpuasa, likawan ang mga ginakahuyugan agud nga mas magpamalandong kag mas mapadalo mang relasyon sa Ginoo. Ginapanawagan man sang obispo kadungan sang pagumpisa sang Lenten season ang pangamuyuan ang mga pumuluyo sa Ukraine bangod sa nagalantad nga kinigamo. This season of Lent is also a season of strengthening our spirit. Napabakod nato ng aton, especially our will, atong kabubuton, our willpower. E kung makaindi kita sa mga bagay na hindi man makadala sa aton sa kasalanan, mas bakod kita pag-abot sa tentasyon sa pag-indi sa mga bagay na makapaguba sa atong relasyon sa Diyos. Ang kabayan sa pagpahayag ni Most Reverend Bishop Patricio Buzon ang sang Diocese of Bacolod. Ginathag sang school principal sang Negros Occidental High School nga humalin pa sang Enero, ginapatuman na ang memorandum sang DepEd nga hindi makareport physically sa eskwelahan ng mga teaching kag non-teaching personnel apang magapadayon ang work from home arrangement sa tion nga hindi sila bakunado. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Josette Segun Terora, ginpayag sini nga wala siya sang intensyon nga iga-discriminate ang 13 ka mga unvaccinated nga mga manunudlo batok sa COVID-19. Suno kay Terora, mahimo nga ang pagpaidadom sa syudad sa Alert Level 1. Nagdumdum ang mga ini nga apisar nga wala mabakunahan, mahimo mag-report sa eskwelahan bangod 100% na
ang ginapahanagutan sa mga government offices. So sa school principal, ang mga wala pa nabakunahan nga mga personnel ang mahimo sa gihapon nga mag-report sa eskwelahan physically apang dapat magpakita sa negatibo nga resulta sang antigen o kon RT-PCR test nagikan sa DOH accredited laboratories. So diri mahimo man makahatag ang non-teaching kag teaching personnel sang 100% kapag serbisyo sa eskwelahan apisar nga naga-work from home ang mga ini kag nagapadayon man ang ilang sweldo. Health condition kag kahadlok sa bakuna sa COVID-19 ang rason sang hindi pagbakuna sang 13 ka mga personnel sang NOHS. Nagpanindugan man si Terora nga wala sila nagkulang sa pagpahanumdom sa mga personnel sang NOHS sa importansya sang pagbakuna bangod nagpatigayon man sila sang symposiums kag orientation. Nagpasalig man ini nga lunsay mga bakunado na ang kapin 400 ka mga manunudlo sa NOHS. Samtang ginahulat lamang nila ang approval sa application sang progressive limited face-to-face classes. Ginahulat man sa mga ini ang maathag kapag sulundan sa wala mabakunahan ng mga personnel kung yara sa alert level 1 ng isa ka lugar. Nagpanugyan man ini sa mga wala pa mababakunahan nga magpabakuna na bangod para sa man ini sa kaayuhan sang tanan. Pero nag-ano man kami gapon, Miss Arlene, sang work from home arrangement. Ay gina-consider na sila namon nga may may comorbidities man bala. Pero as a school administrator, I am really obliged to follow the policies of DepEd, and I have never intention anyone to discriminate amo nang ilang feeling nila. Ay sige man na sila sweldo maski naga-work from home sila. Ang kabayan sang payag ni Josette Segon Terora ang principal sang Negros Occidental High School. Ginpayag man sang Schools Division Superintendent sang Department of Education Division of Negros Occidental nga wala sang intensyon nga i-discriminate ang mga wala nagpabakuna batok sa COVID-19 bangod mayara man ang mga ini sa nagkakaigong nga rason. Magluwas sa personal nga mga pagpati, mayara man ang mga ini sa mga doktor nga ginasunod bangod sa health conditions sa mga ini. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Marcet Sabaluca, ginapatuman lamang sa mga ini ang memorandum nagikan sa Central Office ng Department of Education o DepEd kung sa diin hindi pwede makapadulong sa eskwelahan ang mga manunudlo sa tanan nga level sang kag personnel nga wala nagpabakuna batok sa COVID-19. Ginpahayag man ni Sabaluca nga ang pagbakuna akong pagpabakuna ang hindi man mandatory. Ginatag man sini nga wala pa sila sang may nabaton nga panibago nga guidelines para sa mga unvaccinated personnel. Sa tiyon niya ginpaidalom sa alert level 1 ng isa ka lugar. Nagpanugyan man ini sa mga manunudlo nga dapat respetuhon ang mga guidelines sa nagkapatuman lamang ang maini sa mga pulisa sa ahensya sa gobyerno kaya sa Department of Health o DOH. Sa 87% naman sang personnel sa division office ang nabakunahan na kay mayara lamang sa karon sang 3 nga wala pa mabakunahan. Ang mga wala nabakunahan nga personnel ang ginhatagan lamang sang ulubrahon sa ilang mga balay o kon work from home. Ginaengganyo man sini sa mga teaching kag non-teaching personnel sa mga eskwelahan sa probinsya ang magpabakuna agud nga sila ang maproteksyonan man batok sa COVID-19. Of which wala pa kita guidelines nga kung level 1 na, pwede. Kaya atong guidelines sa ginhatag, to siya for all to siya. So, wala siya nasambal nga level 1 or level 2, level 3, wala man siya. Kaya itong sa level 1 ang Bacolod City, so buto medyo tawag na confuse sila. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca. Ginathag sang city officials sang Bacolod nga required sa gihapon ang mga biyahero nga magasulod sa Bacolod nga magsumeter sang requirement sa S-Pass. Dugang nga detalye sini, yari sa report ni Bombo Ann Sindol Sorilla. Zero active case na sang COVID-19 ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginpahig sini nga sa 268 ka mga COVID cases sa NOCPO, 266 diri ang nag-alayo na. Samtang duha ang nagtaliwan gani sa karon, 0 na ang active cases sa NOCPO. Suno kay Donasco, magapadayon naman sa pagbantay ang kapulisan maskin ano ang alert level sang status sang probinsya. Sa karon nagapabilin sa alert level 2 ang Negros Occidental, kaya nagpadayon naman sa pagbantay sa checkpoints ang mga kapulisan. 0 po tayo ngayon. Wala po tayong active cases sa kapulisan. May total na po tayong 168. Ang 266 po ay magaling na. And meron po tayong naitalang 2 death. But 0 active cases as of this day.
Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang sa dugang nga balita, natalana nga magabukas ang Mambucal Mountain Resort sa Banwa sang Murcia Negros Occidental sa ikaduha nga semana sang Marso ukon sa una nga semana sa bulan sang Abril sa tion nga matapos na ang ginakayo nga sa pasilidad bangod sa naguba kasunod sang pagwaswas ni Bagyong Odette sang tinalikdan nga bulan sang Disyembre 2021. Sa interview sang Bombo Radio kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, nagapadayon ang pag-repair sang street lights kag electrical wires sa karon sa Mambucal Resort. Suno kay Diaz, kinalauman nga timing lang sa summer season ang liwat nga pagbukas sang resort. Suno diri nakahanda na ang staff sang resort apang bangod sa Bagyong Odette, may mga linya sang kuryente nga nagkalautod. Magluwas sa repairs nga ginatungaan man sang probinsya nga maimprobar sa ang barracks sang Mambucal Resort employees. Suno kay Diaz, samtang sirado pa ang resort, nagapadayon ang probinsya sa pagpanami sini. Kasi in time din for summer, hopefully mid-March or first week of April makasugod na kita. Ready na rin yung staff, but unfortunately because of Odette, may mga electrical lines kita na nagkalautod, no? Ang kabayan sa pahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Ginalantaw sang administration in charge sa Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw nga gamay lamang ang porsyento sa mga salakyan nga magadugang sa traffic. Kasunod sang pagpayadalam sa syudad sa Alert Level 1, sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dennis Perma, gamay na lang nga porsyento ang magadugang sa trapiko bangod humalin sang Alert Level 3. Daw kaangay nga nagbalik na sa normal. Kung nagbalik na sa normal ang numero sa mga salakyan, bangod naman sa pagbukas na ang mga borders, nakita man sini nga daw kaangay man nga nagbalik sa normal ang numero sa mga pasahero. Bangod wala na sang plastic barriers, ginpahayag man sini nga ginalauman ang pagdamo sa mga pasahero kasunod sa pagbalik sang face-to-face classes. Aminadin man ini nga may mga mayara sa mga setbacks bangod bangod sa nagabago ang mga pagsulundan bangod sa COVID-19 restrictions. But sa subong, ang ginapreparahan na naman ng mga schools kay may face-to-face classes na. Pero hindi kayo not totally, hindi maging sila total nga, no? Although mga government offices, nag 100% na sila, so that's why another one, may mga government installations, kami nga mga offices nagipangbutangan. Ang kabayan sa pagpayag ni Dennis Perma, Administration in Charge sa Bacolod Traffic Authority Office. Ginpahayag sang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod sa Siyudad sang Bacolod nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB amo ang magadesisyon na hanungod sa pagpasaka sang pletihan karon nga tuman ang pagsaka sang presyo sa gatong. Suno kay Bacolod City Councilor Dindo Ramos, pabor ini nga magpasaka sang plete ang mga jeepney drivers sagud nga hindi man ang mga ini matam-an bangod sa asod-asod nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Apang hindi man siniluyag nga mangintuman kamahal ang kag pierde na ang mga commuters. Pahanumdum sini nga dapat ang pagsaka sa pletihan ang yara lang sa win-win solution para sa mga driver kag pasahero. Naibaluan nga ang transport group sa national nga level ang nagaduso sang pagsaka sang plete sa 5 pesos. Samtang 2 pesos kag 50 centavos naman ang fare increase nga ginahingyo sa mga transport group sa probinsya. Apang pahanumdum sang konsehal nga ang LTFRB gid sa gihapon ang mag-aaprobar sa kun pila ang mangin pagsaka sa pletihan bangod ang mga ini ang mayara sang formula o kon fare matrix nga ginabasehan. Sa pihak nga bahin, madumduman nga LTFRB ang nakig-angot man sa tinalikdan nga bus companies, partikular na sa Vallecar Transit Incorporated para sa pagpatigayon sang libre sakay program sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Ramos, ang kaangay nga mga programa ang dapat kuntani sa mga jeepney drivers nga gintanyag kag indi sa bus company. Ini bangod lain ang ruta sang bus, apang bangod sa libre sakay, ang mga ini ang nagalibot sa siyudad sa Bacolod nga nagtuga agud maibanan ang mga pasahero nga dapat kuntani makadugang pa sa income sa mga jeepney drivers. Patag pa ni Ramos nga ang plano nga pagpatigayon sang transport strike sa siyudad, agud ipanawagan ang i-address ang nagapadayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. So sa konsehal, wala sang mahimo ang pagreklamo sa local government units o kon LGU bangod wala man ang mga ini sang o kon masami man nga wala ginapamatian sang LTFRB ang panawagan sang LGU. Determine sa LTFRB, ano mga request
sila, may mga factors na sila nag-consider. Ang price increase, may mga pamulano na sila. So, nakakatagta lang na yung decision ng LTFRB. At ako yan ay in favor sa increase of pay rate. It should be reasonable. Hindi man naman ka-burdensome para sa atin ng mga commuters. Ang kabayan sang pahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, ang chairman sang Committee on Transportation sa syudad sang Bacolod City Council. Natumod na sa Bacolod Fire Station ang 19 ka mga fire-prone area sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, ang Bacolod City Fire Marshal i-utilize sa mga ini ang Fire Substation Supervisor agad niya makig-angot sa barangay chairman sa ilang lugar ilabi na sa mga fire-prone areas agad niya mga ini ang mapatigayunan sang hazard kag host mapping. Suno kay Legaspi ang mga natumod nga fire-prone areas sa ginalakipan sa barangay 1, Banago, Barangay 2, Bata, Barangay 10, 12, Singkang Airport, Barangay 16, 34, 35, Barangay Takuling, Barangay 40, 30, Barangay Mansilingan, Handumanan, Sumag, Punta Taytay, Barangay 27, kag Barangay 3. Ang mga nasambit nga barangay ang ginpatagayunan sang host mapping kung sa diin ginapabutangan sang marking humalin sa mga dalan nga ginabutangan nila sang strategic sang mga fire truck ilabi na sa kon isa lang ang point of entry. Suno kay Legaspi, ginatumod sang BFP ang mga lugar kaangay nga may isa lang ka point of entry agon niya mabutangan sang host nga ginapintahan kasubong man ginabutangan sang numero ang agyan sang host depende sa kalabaon sang host kag pwestuhan sang firefighters. Ang mga markings sang para sa responding units agad nga mahapos ang pag-assess kag pag-evaluate. Suno kay Legaspi, madasig ang paglaptas ang sunog sa mga fire-prone areas bangod mainit kag mahangin ang lugar. Nagpanugyan man ang City Fire Marshal nga maghalong kasubong man nga buligan man sila sa pagpangampanya agad malikawan ang pagluntad sang sunog. Para sa aton mga bumbero, responding unit naton, diin madali nila nga ma-identify kag i-assess or i-evaluate no. Kay kinanglan naton sina ang ara dira nga fire ground commander during the fire incident is ang iya nga decision is madali no kag madasig no. Especially kung mga fire prone areas kay kadasig maglaton sa kalayo, especially kung mainit ang panahon kag mamadlos ang hangin. Ang kabayan sa pagpahayag ni Fire Chief Inspector Rodel Legaspi ang Bacolod City Fire Marshal. Samtang sa katapusan nga balita, 190,400 pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakumpiskar sang City Drug Enforcement Unit sa Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay CDEU Head Jovin Mogato, ginkilala ang suspetsado kay Jason Frank Esquite, 22 anyos, residente sa nasabit nga lugar, isa ka street level individual, kag una na nga napriso sa Social Development Center sa ini ang 17 anyos pa lang, bangod sa involvement sini sa Rambol. So kay Mogato, isa ka semana man sila nga ginmonitor o kung nagmonitor sa suspetsado kag natigayon nga nadakpan kahapon. Nakuha sa iya paghinakop ang napulo ka sa shares ang suspected shabu nga nagabugat sang 28 grams kag may estimated market value ng 190,400 pesos. So sa iya may kung nakuhaan ini sang supply o kung may ginakuhaan ini sang supply, ginadala sa ila balay kag ini ang ginaripak kag ginabaligya. Sa karon nakahunong si Esquite kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naka-recovered kita diri sa aton operation almost 10 pieces ang hit cell including na ang buy bust item ma'am, which is more or less 28 grams. May nagabalo rin isang 190,400 pesos. Ang kabayan sa pahayag ni CDU Head Joven Mogato. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 sang hapon. Amo yadto mga kabombo ang amon niyang pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw sang Miyerkules, petsa 2 sa bulan sang Marso 2022. Gagantis kita nga magtako patundanay panumbalikan ang aton niya mga headlines. US President Joe Biden nagpanindugan sa iyang State of the Union address nga magabayad ang Russia sa mabugat nga silot bangod sa pag-atake sa Ukraine. OFW helpdesk sa syudad sa Bacolod nakahanda nga magbulig sa mga Bacolodnon sa Ukraine nga apektado sa gyera.
Ginatos ka mga tumulo, nagpadulong sa San Sebastian Cathedral, agod magpabadlis kadungan sang Ash Wednesday. Principal sang Negros Occidental High School nagpaathag angot sa hindi pagpasulod sang unvaccinated nga mga manunudlo. Mambukal Resort sa Banwa sang Murcia, magabukas na sa publiko sa ikaduha nga semana sang Marso kon una nga semana sang Abril. Malapit 200,000 pesos ng balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa bypass operation sa mga pulis sa barangay Mansilingan. Amo yadto nga aton nga mga headlines karon standby na kita sa aton nga masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan kami nga nang hintag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kakaroon sa aton naman nga Bombo News Analysis nga gitpadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones ang aton na news analysis, ang may tigulo, Putin. Putinsyano nga mga ngalan sa Pilipinas. Ginataha nga ngalan kag mga dibuinas. Putin sa Russia amo ang dako nga dimalas. Mga inosente nga pumuluyo iya gintampalas. Ano gid bala ang mayor nga rason nga pungsod sang Ukraine iya luyag sa kupon? Basi may nagtayog nga panulay sa iya paminsaron ukon ang kadalok kag gahom sa poder ang naghari sa iya tagipusoon. Hindi siya luyag nga Ukraine sa NATO magpamiyembro kay may iban gali siya nga plano kay base military base ibutang sa mga Amerikano. Hindi na siya makahulag kag makapagusto. Apang ang aton lang naluuyan ang mga inosente nga mga sibilyan. Nagkapyot na lang sang mga armas parang ila pungsod pangapinan. Nagapagitluoy nga sila ang buligan. Puwersa sang Russia, hindi nila masarangan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.